The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Akson Marlon Hinovia, kung naman Akson Artay Hupon checking in diri sa aton Miyerkules nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Petsa atres na kita sa bulan sang Agosto. Ikawalo kitang nga bulan, ang bulan sang Tigkiliwi o kon Tsimpo Muerto. Kon tawgon, tagasalergid man bala. Action Firing Line. Pero sining nga hapon may aras sang mabaskog nga pagtupa sang ulan kitang nga na-eksperyensyahan diri sa Metro Bacolod. In fact, may pila ka mga areas nga nagdalom ang tubig sa karsada. No, baliskad iya imbis nga makita mo nga ang tubig nagaus-us sa drainage oy nagatalbo perti kadako nga tuburan. Action Firing Line. Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Pero antes ang aton pilag ka mga informasyon kag pambukas nga mga balita. Unahon tanay pagtsekyar sa lakat sang panahon kag every Wednesday partner naton si Action Ganay Republika. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Para sa komprehensibong update sa lakat sang panahon, Action Gan, maayong gabi please kamin. Mayang gabi Action Art no sa aton mga listeners mayang gabi. Ari lakat sa aton Tsimpo sining gabi, Miyerkules kita karon, Agosto 3 to 2022. Naga-influensya ang dominante naton nga weather system mo ning southwest monsoon o kun habagat naga-apekto sa nakatungdan nga bahin didto sa northern Luzon. Ang mga lugar sang Cordillera Administrative Region, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Batanes, Cagayan. Epekto ini sa southwest monsoon, idulot yang magalumon nga kalangitan. May lapta-lapta nga pagpupa sang ulan kag pagpanagoob. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang ato naman kapungsuran, upod nakita diri sa Western Visayas, no, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. May pagulugal uman ang kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. May dala na siya naligwin nga mga pagulan ukon pagpanagoob. Amo man ang natabo kag ina sang hapon, no. Okay. Naligwin nga mga pagulan ukon pagpanagoob. Kag halin man ini sa gihapon sa habagat ukon southwest monsoon, ginaugdan sang localized thunderstorms. Ang aton western seaboard sang Kabisayan kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin sa nasidlangan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala kita gil warning advisory ginbatak sang pag-asa diri sa aton. Kalmado nga aton baybayon ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Ang aton wave height may 0.6 hasta 1.5 metros ang takos ng aton astronomical tide. Alas 9:41 karon sa gabi, no. 0.8 ang aton taob, magabalos ang unas alas 6:16 buwas sa aga. 0.27 metro ang kanapawon kag alas 5:37 naman buwas sa aga magapakita ini si haring adlaw, magatunod ni siya alas 6:11 karon sa hapon. Ari kita nagahamboy 25 hasta 32 degrees Celsius, 37 o kon 89 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So manalakas ng aton Tsimpo sining gabi. Si Canlaon Volcano, ari ang parameter siya, nakarehistro kita 5 ka volcanic earthquakes, no. Okay. 24-hour observation. Sa gihapon 151 toneladas ang takos ng atong volcanologist ang iyang flux ang sulfur dioxide o kon asupre. May ginbuga ni siya nga
White steam, laden piyom, nagtimbo o kini 300 metros ang kataason halin sa Yagwa, Bukon Baba. Kag nagkulap ini siya sa direksyon namin na nakatungdan northwest. Ang iyang edifisyo slightly inflated gamay nga pagubag sa gihapon no, ang iyang ground deformation sa iyang baga. Ti amo niyo ang aton Paso Park Superintendent ng MTMP, Mount Canlaon Natural Park ng DNR, naga-enforcer no, nagapaabiso sa aton general public, sa aton stakeholders kag tweakers nga hindi pa masudlan ang 4 ka kilometro nga radius ng aton permanent danger zone no. Bawal gyapon kay may gulpiada lang na siya nga ibuga nga matabo ang steam driven o phreatic eruption. Nagapabilin kita gyapon sa low level unrest sa alert level 1 nga threshold. Okay. Kag ang sa earthquake information naton isa lang ni. Isa lang ni ang aton nga tayog diri Negros Occidental. Mayari ta di na mataan daw alas 8 kag inas ang aga. Di na to siya. Ariho. Alas 8:46 sining aga. Nag-rehistro siya 2.0 ang magnitude unfelt, no? May 29 kilometros ni siya ang dalom kundi po focus, no? Kag ang lokasyon niya mga 16 kilometro west of City of Ispahalay, Negros Occidental. The rest wala na, no? Aha. Even sa Negros Oriental. So, mula na aton seismic activities na report diri sa earthquake information naton. Muni, lahat. Pero sa pagtupa, Akson Gan, ang pagtupa ka sa ulan kay na sa palibot sa Negros, why man reported, no? Nga daw nagdalo Wala. pa mga pagbaha. Wala. Inang daw nagdululungan, may ato to sa Isabela, Moises, Padilla, southern portion sang Ilog, Kabangkalan City, lapta, damol kaginang ulan. Wala bagyo, kay nila nano may bagyo, singko ay bagyo, thunderstorms sila, isa isolated rain showers, kay habagat kita subong. Tingnan na ang batasan sang aton lakat sang Chimpo. Gani man, kinanglan, ang importante, guro kung ara ka sa mga bukid, bla, kundi gani ara sa naubusan ng mga barangay, nga may mga kabukiran, kamuto, nga makita nyo gani damo lang ulan dito katupa, halong gid Akson Gan, di ba? Amo gina, permi, ginapaabiso naton sa ila. ITCC, cold front man, share line man siya, ang dominant weather system naton, surface trough o kon isolated rain showers, damol gina siya nga ulan, mayara man nga nipis, pero ti umalagi. Pero ang mga timingan ta kung damol-damol ang galom, damol man i-condense siya nga rain shower sa aton. Gani, kay kaina sa aga, purti ka pa ang aga pa, siling ko do hindi maayo yung paang. tiyada niya. Kapamangkot sila kagina, kapangapi, sang aga. Sa Santa Hindi Ana? magulan. Sing kumaulan gini. Sa Santa Ana Okay. naman kakainay. Oo, pangapi sila kagina mo. Nga hindi magulan, mayo ni karon aton Chimpo. Sing kumaulan gini siya kay ti kapaang mo. Ga panguyab, naga panguyab, no? Panguyab. Bilib ko na Sige. Akson Gan sa mga sa taga Santa Ana, una pa sila kisa kakuha sa lakat sa panahon, ga-check sa imo kay isang sa amo, no? Sa ano? Ang taga Santa Ana, kita makita ay kamuga, una sila din pamangkot. Iya mo? Ti, magkot pa sila manawag sa telepono, kaya ara ka nangadaan kita naik mo personal? Oo. Bilib ba? Ati mo na, oo. At least, ini nga sitwasyon, ang pag-ulan-ulan ni, hasta pa ni Setyembre. September. Pero kay tani kwa na siya mo, naga-decimate na siya o kung amat-amat na siya huyang. Pero ti ang forecast ang pag-asa naton, hasta Nobyembre may ara patapalabuton mga 2 hasta sa 3. Ay, Diyos. O 2 ka 3 ka bagyo ko no. Actually, ang bagyo sa aton di ang singuna nga daw ginapreparahan ta ang last quarter nga daw kung maglabay sa aton mo ng delikado gidya mo. December na siya no. December. Daw sa ordinary. December, January. Aha. Atong gin-devastate ni Pablo, Typhoon Bupa, ang international name niya. Cagayan de Oro, Basilan, Iligan,
Caraga, no? Hasta diri sa Zamboanga Peninsula. Okay. January ito daw typhoon bupa. Si Pablo. Mhm. So iniya kay tani peak season tani mo July, August. Kung mag-mean average kita 20 ka bagyo, no? To the list of minimum ka tropical cyclone 17 to the maximum of 22. Na lang naton ang mean nga 20. Aha. So sa 20, ang peak season niya ni is July kag August. Okay. July kag August. Tani, ari na ta sa mga 12 o kon 15, abi. Mhm. 5 pa lang kabagyo. Dason sa Easter, naglampuwas man to. Oo. Tiyaw mo ng hydrological forecast. Pasalamat to sila sa mga pantabangan, sa Igno, nga Ambuklaw, mga dito mga hydro reservoir naton sa Luzon, no? Kay kung ay man ulan ti ang water level ang scarcity sang tubig nagayamo man ang taga Manila. Correct. Hindi ta pag-ikar sang ulan kay may blessing man Oh, siya. hindi niya pwede nga karon nga balon mo nga anong ulan eh. Ako way Hindi may gambal ara mo na. nyara naman ulan, ara naman kalaban, no? Oh, Ulan lang saya, pero ulan hindi lang bagyo. saya. Kay may ara man niya nagakinanglan ulan ang mga tanom ni kinanglan ni wala, ulan. oo. Basta hindi ilang ya bagyo nga perti Hindi lang kadamol. bagyo. Wala na iya. Kung hindi bagyo, may ara naman ang gaya mo. Gapaluya ang mga rescuers sa kay daw ay aksyon mo. Ano? Ay, perti ka risgo. Ato pag maapati ka atong pag gapaluyawan kuno ay aksyon. hindi man gabuyunan nang galing sila. Amo na galing. Oh, Amo na galing. may ka ganimo ka sa kada kay ara ka na iya sa kuan ninyo sa control center, ano tawag sila? Command center? Command center. Ga-report ka pa sa command center? Awa. Awabi ko ara ka sa balay mo ya. Away. Subong duty mo. Mhm. Hindi kayo nabiliban ko lang si mo action kan kay bisan way ka na sa command center kung tawagan ka nga bisan out mo na pwede ka pa katag yapon no info. Tiyo kung naraman ko sa downtown, basta ara lang yung mobile ko, pwede ko matawagan. Masipara lang ko na sa grupo. Kag pasururot to sa daw mayo-mayo nga lugar. Signal. Mayong signal bla. Good live lang kung nara ka sa mga pension house kay no manaog ka pa na mo. Tiyan mo na yay. Na. Sige. Action gan kabay pa Sige. why na siyang weather disturbance nga nakita ka dira outside par. May-ari kita ginasiling nga inang tropical depression. Way ko naging lawag, no? Ay nga ho. Ari ang tropical depression pero sa babaw ni siya Itbayat Batanes. Mhm. So ang iyan nga puntariya magwa man ni siya gapon sa par, no? Tropical depression na siya ang iya classification, no? 465 kilometers west of Itbayat Batanes. Ari siya sa inang Balintang Base Channel boundary sang Taiwan ka Pilipinas, no? Okay. So makadto ni siya sa West Philippine Sea. Ang dominante ito ang gapon ang galom sang ginatawag naton southwest monsoon sa gihapon. Okay. Oo. So tiway ko na to ginlawag kag kay layo naman. Layo siya, naman eh. no? Layo Oo, naman. layo Pero siya. actually Oo. galing maka-influence yung Yapon nga maghigop. Hindi. Dominante ang southwest monsoon. Southwest. Damo galom southwest monsoon. Okay. Okay. Salamat ginaksyon Okay, gan. welcome. May gabi. Good night. May gabi. Good night. Good night. Action firing line. Aksyon gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Di kay isang una kabalukas ang sa patrol pakita ga duty. Si Aksyon gani Republika, classmate namo ni siya siguna sa kapihan ni aning Aksyon Luis Gutierrez. Amo na kada pagsampot ni Aksyon gani, makita niya na si aning Don Luis to, mapuli na siya. Wa hindi nga wala siya nagbayad sa kape, kundi kuhaon niya pustiso ya. Ya kay kuno ay lang kamutani, di mo okay naman lang kung ay ko pustiso mo. Galing kiti, ara to mo, ang amigo niya, galing kiti, nag-una to sa amo ng isa. Action firing line. Anong mga dalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi, pero unahon ko pag-check dugay-dugay, ariho kay may mga reported areas
sa kay Axon Zel Minardo, Axon Zel basi kun atong lang ginapacheck ni Axon Rex sa imo kung may mga areas kinman batuod sa palibot sa Metro Bacolod nga may ara sang pagbaha, pero actually ni Axon Zel sinya way man pagbaha, pero mas mayo guro i-check ta kay Sir Aaron Bais kung anong sitwasyon kay si Doc Maria Laarni Punan. Actually why di siya subong ato siya sa Boracay, may seminar sila. So i-check ta lang for confirmation kay inagrabe giman sa Lupus East. Damo ga kalabasa, including nakita nga nabasa pagpauli ta kay ina. Action firing line. Why ka choice kay nagabinaha mo, I mean nagalapaw bala ang tubig bago nag-awas sa drainage system, no? Tipwerte kay nakadalom ang tubig, so mabudlay ka kung nakasapatos ka, ti why gid choice. Kay hindi man pwedeng kung magtabok ka, why man sa makungkung sa imo to. O alangan ka maplitis tricycle tabok kay pwerte gid ka kuan kay ina mo, ka sulog ka bulyada sang tubig nga nagagwa gikan sa imburnal. Action firing line. Gikan sa drainage system. So at least to settle para may baluan tagid ini nga ma-information i-check ta karon si Sir Aaron Bais kung bala may mga reported kay ang siling ni Doc Purnan, siling ni Doc Ana Maria Laani Purnan, siling yang information nga nabaton ko yari ko sa Boracay, tiyang base center kuno tiyang bot ang kumilik kay may ongoing sila nga ginapatigayon man nga ERB hearing, abot kumusta kung anong tabo da, no? Why man nagkalaguba naman liwat ang hila sining nga mga equipment? Action firing line. I-check ta lang nagkaroon dugay-dugay, no? Kay siling ni Doc Pornan, si Sir Bais lang anaya, no? Nga aton siling kuhaan sa update karon nga gabi. Online sa firing line. Let's have Sir Aaron Bais sa CDRRMO. Badugay mga kami way kay istoryanay ni Sir Aaron, no? Idlaw na ko Sir Aaron. Dugay na kami way kita ay. Sir Aaron, sa Action Art, sa Action Radio Bacolod, kumusta ka na, sir? Action Art, may gabi man. Okay lang ko, okay lang. Okay. Sir, ma-check lang ko. Ay ka na mo, abi kayo na mga nagapamangkot. Sing nila, ano may mga lugar nga daw nagtaas ang tubig bangod sa madamol nga ulan. Why man sa reported, no? Nga daw evacuation, no? Wala man kay so far ang aton mga tao sige pa man monitoring subong kay tungod ni blasang localized thunderstorm bla. Tungod na-induce ni sa aton balang inang low pressure nga gwa man gani ni sa sakwan, gwa man ni sa sapar. Gani, tingala ko sigo sa guwa sang parning nga naka-epekto pa ni sa aton di man. Agosto subong ang peak season sang tigululan. Aha. Among gina siya, no? Antisipahon ta gina basta tigululan, among ginang tendency niya, batasan niya gina. Batasan na yung Agosto gido mo gining pinakataas nga kwan nga ulan la kwan akong accumulation. Aha. So at least pasalamat kita nga so far why sang reported nga mga areas nga daw nagdalom kag may gin-evacuate nga families, amo nang good news gid Sir Aaron. Oo. Kina naglibot aton mga tao kay na. Even yari kina sa mga NGC, nagtaas man to ang tubig. Kasi siyempre, kung ang input bala dako, tapos ang output gamay, dugangan pa sang inabalang ginaanod nga mga basura, mga dahon nga pag-abot sa may iyang kwan nga imburnal, nagagulutok. Pero kung maano na sa kuan naman kay na to kuan naman to sa nag-subside naman kay tingin panghawanan gitong alagyan sang atong nagpunong ng mga dahon kag kuan mga sagbot. Abi mo nami kitong suggestion sing naligad bla pag presko ni Mayor Albe siling yan daw pariyon asabla sa imo banggirahan nga kung may ara sa laan siling niya hindi na magsulod to sa pipe nga pwede pa mag-clog ti usto man no dapat kung may mga salaan nagaling kay tikon dapat may manuglimpyo ka nga mahawan permiso sa laan kung magulan. Amo na gani kay na gani
continuous nga daan ang aton nga maintenance bla nga galibot na permi adlaw-adlaw na ga pangita sa kundi intong may mga sagbot nga mga ano ni mga drainage ta. Galing ti siyempre sa kadapuon sang inanggon wala man yun ng ibang kooperasyon ti sa kadapuon sang area. Balukang gamana sang aton nga kuan na flood control na mga 8 lang na katawong nagamansina mo. Correct. So, kay isa man lang na sa nagalibot. But anyway, standing order na niya ni aton Mayor Albing kuan i-continuous ginaya ang maintenance ng drainage. Okay. Although nga kuha na siya, band-aid sa iyang solusyon, short-term solusyon. Correct. Kaya may ara man tati ang medium-term kag ang long-term nga mga solutions, hindi pa man natin niya madali-dali implement. Sa subong niya, sugod din while nagaplano pa lang, sugotaan na niya sa aton nga mga short-term solutions. Like declogging, sir, no? Kung nagligan, nakita ko ongoing mga declogging dira sa DRR mo. Oo, kaina, to sila kaina sa Burgos Market. Nag-declag to kay ti, siyempre, yung mga markets ta, sa layuhan na permi sa mga tao, ti kinahanglan na kagtapos, damo, gida sagbot permi. Na, correct. So, muna kaina, natapos na naman ang Central Market, kanto naman to sila sa Burgos Market, sunod ang Libertad naman. I see. Yes. So anyway, thank you gid mo lang na gusto na mo ma-update sa imo. Happy kami to know nga tiway sang reported areas nga may nagsaka ang tubig resulta no sa mga evacuation. Sir, subong ano gid ang specific kani designation mo da subong sir? Wala pa, bulig-bulig lang ko. Wala pa. Okay, doon na. Ko kayo singuna to during the time na ikaw gitong amon mas may contact per me. Sir Aaron, thank you again and hopefully mangin open ang imo line in case kinahanglan namon for some advisory and any information. Thank you again, Sir Aaron. Action Art, thank you very much. Welcome with yung aton Action Radio. Salamat gid. Good night sa imo, sir. Halong gid permi. Action firing line. At least may mga reported abi no atong mga nagapadala sa mga information, mga queries kay na may report nga naggin pagwa ang may baha somewhere sa east portion sa Bacolod. So siling ni Sir Aaron, why untat ang paglibot kaina sang ila team and wala sang reported nga mga lugar nga kinahanglanon ang preemptive evacuation. Action firing line. No, ining mga sa dalanon, ang mga major streets, mga lugar nga masami ginaulan, actually ang nagapunong dira nga nagahinay ang pag-us-us ng tubig. Masami dira ang rason amo ni siya ang tuman kadamo nga mga higko nga nagapunong no sa alagyan kapin pagid dira sa imbukada o kon sa inlet gid no ida lang ginaagyan gisang tubig and actually nakita ko kay inabaliskad iya imbes nga dito siya magpanaog ano ba abi pagsulod ka tubig kay nagakuan sa iya no awa sa iya gatimbuok pa ning tubig mo mismo makita mo sa drainage system. Action firing line. Alas 7:23 na Action Radio Philippine Standard Time nanong pilag ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi aring balita ho. Actually kay ina pa naton ginatawgan si Congressman Greg Gasataya, hopefully mangin matawhay ng linya niya karon sa communication kay napilian siya bilang miyembro sang Commission on Appointment sa Kamara no nga bahin. Ang Commission on Appointment isa ini sang tuman kabaskog man ang sahi sang ginauyatan dira sang mga opisyales naton sa both chambers sang Congress. Action firing line. Sa House of Representative kag sumungman sa Senado. Kabalo ka kung ikaw ang miyembro, hindi ka man abi chairman, pero kung bilang miyembro sang Commission on Appointment, tika muna ang naga-approve sa appointment sa pila ka mga opisyalis sang gobyerno, no? Ang mga ginapili sang aton sini
ang Pangulo. Action firing line. Tilan tawon ta no kung ano gid ang basic functions ni. No, but somehow congratulate kita kay Congressman Greg Gasataya no sang Lone District Bacolod. Action firing line. Sa iban pagid nga mga balita nga aton tutukan na karon nga gabi, 40 ka mga nag-apply bilang traffic enforcer sa bitaw na disqualified kuno matapos sa maid-id nga screening. Action firing line. Nga na disqualify, why gid? Hindi gikabalo mag-manage ang aton traffic. Anong natabo? Ibaloon tayo na karon sa report ni Action de la Salazar. Action firing line. May duaman ka asosasyon sang tricycle kag jeep sa Vista Alegre nagapamatok sa libre sakay sang Office of the Vice President. Action firing line. Anong rason sini? Ang libre sakay namin ni siya kay mga benepisyong pumuluyo. Pero tinga nga mismo pumuluyo reklamo kag kay ti ang mga tricycle ni kag ang ining mga asosasyon sa tricycle pumuluyo man ni siyang Bacolod mo. O di bla? Tinga ga reklamo sila haw. O makaiban sa income nila. Ano gid ang main reason sini? Action firing line. May baluan nga nagligan ngadlaw, no, may isa ka pagbukas diri no sang opisina sang Vice Presidente sang pungsod Pilipinas. Now, ti tapos naman eleksyon. Ti galing kay daw sila ni, I don't know kung si Vice President Sara Duterte man ang nag-decide nga ti amo niya mga tao nga dapat ang mag-auyat na sa may butang opisina. Inano ini man? Action firing line. Aber ibaloon ta na karon dugay-dugay. Online sa firing line. But kami diri sa Action Radio Bacolod, we are very happy and we are congratulating Congressman Greg Gasataya bilang napilian as member of the Commission on Appointment. Congratulations and good evening. Mayong gabi, Action Art, mayong gabi, thank you gid sa inyo kag sa atong matigpalamati, mayong gabi sa tanan-tanan. Yes, kung kabalo kita no kung ano ang Commission on Appointment sa isang committee nga ginauyatan mo dira, and when you talk about Commission on Appointment, di malabay gid sa inyo ang mga appointive posisyon. So saan o gini ma-start gila ng trabaho niyo after nga napilian ka mo kong? That's correct, Action Art. Actually, ang Commission on Appointments is a constitutional body wherein hindi siya komitiba or sa Kongreso, but this is a constitutional body nga kin-create pinagi sa atong sining 1987 Constitution. Nga niya sini sole gid lang yang ulubrahon is whether i-aprobahan or i-disapprove ang mga ginpang appoint sang presidente sa palangakuan, for example, mga secretary, Correct. ara sa DFA or sa Foreign Affairs, no, mga ambassador, general, colonel, no, amuning kwan gid amo gid ang iya sining role, Action Art, no. So automatically pag election ni makonvene siya, no, at anytime soon. Okay. Kasi damo-damo sang mga cabinet secretaries, nga kailangan deliberate sang commission on appointments, Action Art. So based on the 1987 Constitution, sino makaupo ni dira sa Commission on Appointment, Kong? Bali 12 sa House, 12 man sa Senado. Action Art. Amo lagi na composition. So it's a 24 man body. Ang tunga alin sa Kongreso, ang tunga alin man sa Senado, Action Art, no. Kina nga kwan ang matabo kina Action Art is that pag pili, no, pag ilihira bisa mo na, for example, amo na nagilayon, no, magasugod na ang amo sining lubrahon. Aha. So hindi ni additional nga trabaho for Congressman Greg? Bugang siyang obligasyon, Action Art, no, but for me, tuman ka kwan tuman ka importante man sini, no, bangod number one, tako
dako man nga honor para sa aton nga magapungko sa sining constitutional body wherein kami ang mag-review, kami ang mag-screen sang tanan nga mga appointments sang presidente and tanan nga mga secretaries for that matter. Yes, so first time ini nga may taga Bacolod nga congressman and Hol Negros nga naging part of the Commission on Appointment. Yes, Action Art, no. First time gid siya. First time ni siya nga may nakaluwian nabe nga may na-elect sa aton. Action Art. Yes, sir. So good luck sa imo bagong kuan dira nga trabaho, pero ari ka na gid lang man kung i-update ko na lang nina anong mga latest development especially sa imo ginatrabaho nga Bacolod General Hospital. Action Art may ara kami schedule nga meeting hopefully by next week, no? Kaya gina-tentative nga may ara kita sang may tentative nga may ara kita sang groundbreaking nga pagpatigayonon Action Art, no? Ang groundbreaking would be hopefully by mid-August na sa Action Art. Okay. And after which, na sige-sige na dayon ang construction will start? Kuha na gila yun, ma-start na dason Action Art, no? After sa groundbreaking, ma-start nila yun Action Art. Aha. Sige. So anyway, just keep us posted. Kung nga, mamangkot lang kami man sa imo sa pila ka mga development, pero kabalo ko, medyo sako pagigamo dira sa Manila. Ara ka pas Manila, gapon kong no? Yes, Action Art, ari pa kita sa Manila, bangod session. Session? Sige. Kong, salamat sa time. God bless. Kag may gabi sa liwat. Thank you, man. More power sa inyo, may gabi sa natin. Action Firing Line. Napilian bilang miyembro sang Commission on Appointment. Isa ini ka powerful body, no? Composition of 12 congressmen, ang iya counterpart 12 man sa Senado. Sila ini ang mag-approve sa magina-appoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., no, ni President BBM. Action Firing Line. So, the additional function, pero the additional power for the congressman of Bacolod City. Silang ni Congreg, this is for the first time nga ang Negrosanon or Bacolod noon nga opisyal nakauyat kang naging miyembro sang Commission on Appointment. Alas 7:32. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Ang Line. balitang ito ay hatid sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan. Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat.
Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kung kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maituban o pon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon.
Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na paghulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey.
Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong
nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Yari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Firing Line! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 7:55 na. Oy, kay Vicente Gatilugo kag Arnel Hersabalino. Gamonitor siya, amuman kay Manjo Arnijo. Siya gamonitor kami from Hisusa Heights, Estefania, Liog Tamiao, Diana Villanueva, kag Julian Arnijo. Utod o galing siya, way ang iba na ho. Araman si Rochelle Fulgencio Susana. Thank you gid kay Adin Abbas Borneso, Ronnie Makilan, gabonitor man si Angela Gayondato Castillo. Thank you gid Elda Daya LM, araman si Glenn Carmona kag Zaldi Montalvo, Josefina Francisco kag Marizel Gamacorta. Thank you gida Crismon Depositario Carnaso. Thank you for listening. Kay Ma'am Star Mayo, may gabi dira kag kay Doc, no? Alindri sa amon sa Bacolod. Thank you man for listening. Kay Ma'am Star Mayo, thank you sa abansi nga Christmas gift. Action Firing Line! Ayos thank you gida. Kay Ma'am Van Diran, no? Kay The Bodyguard, Rolin Medianero, kag Cecil Bikbik, Juanito Villesa, Jaime Villesa, may gabi man from Orchids, Binubuhan. Okay? Binubuhan sa bago ni, no? O thank you gida sa pag-monitor. Action Firing Line! Alas 7:57 na. Now, palihog lang ko action na yun. Itong number, bala kay ina. Kay, actually, nag-contact man diri sa aton, man may gin-report alleged abduction, no? Sa area sa police station number 1. Tigaling kay duway pa man 24 hours, I don't know kung nano ini. Kay initially, ang nagpag-istorya sa aton sang magulang, nga may ara sang nagpamunit nga miyembro sang ila pamilya dira sa may area sang Bredco, abot kun din nga lugar da magkuton ring istoryahon tang utod kay ang aligasyon actually do na pa-record na nila kuno sa station number 1 ti paano galing ma-establish nga may abduction kay kuno may nagsipit sa ila doduwa ning kamag-amiguhay ang nadula nga sa subong ti inayawan pangita ang pamilya kundi ini sila. Action Firing Line! Balon ta mga background sini kay kaina na nawag si Mambuna Villion Lingko nga gusto gid maka-istorya para mabasi pa man lang bala may ideya kung nagkadto ni ang ila himata o kon pamilya, no? Kay ti reported abduction Pero amo na bala paano ma-establishin o balang naghimo sini kay kung tuon nga way manisya mga atrasos barangay sa lugar nila, tingabi nga may nagsipit nga 4 ka mga kalalakinan o kag kuno may upod ni sila do 4 may sila pamunit ang duaya way makitaan kuno kay do atoy sa madulom nga lugar sa pangpang sang sining
puerto. Abi, ibaloon tadi abi kag istoryahan taning pamilya ho. Online sa Fiber Line. We have Ma'am Bona Villalon Lingko. Ano mo ning ngalan niya? Ma'am, ang kompleto mo ngalan, Bona Villalon Lingko, no? Oo, sir. May gabigid si Action Art. Si Action Art diri sa Action Radio Bacolod, no? Ma'am, can you tell us, sino ning manghod mo nga ginalad sa victim sang abduction? Kag paano can you tell us, paano mo isa-isa? Anong natabo sila sa ilang? Ang kalabo sila sa puerto da? Oo, nang kay kadaga pirmi, gin man nada sila, sir, ga pamunet, sir. Kag damo nada sila. Akon manghod si Jonel Sapa Villalon. Jonel Sapa. Ano ning spelling sang Jonel? Ya Jonel. Aha. Oo, amon nga plido nanay namon, sir, Sapa Aha. Villalon. So Oo, anong sir. anong oras pila ni edad na gani, ma'am? 45, sir. 45. I see. Bali may asawa na ni siya. Nang napatay sa 2 years ago, sir. Okay. So bali dragi ka mo yung ga-star sa Barangay 35. Yes, sir. Camiroli Avenue, sir. Barangay 35. Okay. So kagabi anong rush ni siya nagkadto dira sa bahin sang puerto? Di ni dapit nga puerto gani, ma'am? Drilla na sa, sir, sa may firing range. Bala, sir, ako baga makaperto ato na itong sa mga ginakunan sa barko. Drilla ni sila, sir, na yun sa may kasap. Bala, sir, nga eskwilahan. Sa daan, bala, sir, nga bulangan sang una. Okay. Oho. Nandira, sir, nada sila gapamunit. Bali sa punta gali iya sa punta dito nga kun halin ka na sa Camiroli Avenue pagwa mo dito pa kadto sa may tadlong sang ETCS 4 maliko kay gali pa wala pa baybay. Yes, sir. Oo, okay. Sir. So sa punta dira sang daan nga bulangan dira sila namunit. Oo, sir. Sino upod ni Jonel? Nang amo na, sir, may upod siya nga si Michael kag si Tabing. Oo, sir. So si Tabing kag sino tong isa si Michael? Michael, sir. Oho, bali tatlo sila. Oo. So paano kuno natabo kag anong panaysayon sa mga upod niya? Ano oras sila gapamunit to, ma'am? Nang kayang kwan sang ni Michael, mga alas 10, mga dira-dira, sir. Oo. Kagabi na siya, no? Kagabi na tabo. Kagabi, okay. Kagabi, sir. Okay. So, ang hambal sa amon, sir, nang kay ara siya, sir, sa dalom. Ang akon manghod kasi tabing ara bali sa babaw sang daw taka na sa. Nang nabatian niya to ya nga may naghambal nga may naghambal nga kamugali ang kapangwa kuno sang green shells. Kay may naglabay nga may kilala man na nila nga naghatag sila green shells. Samtang nga kapamunit na sila, sir, ga sugba sila sang green shells na. Siya mo na nabatian niya nga kamugali kapangwa sang green shells. Ang sabat nga hindi, sir, aga pamunit lang kami diya. So, amo na, tapos nang ginsipit sila, kag ginagbayan, kag ginsipit, kag gindala lang lakat lang, sir. Tapos amo to nga nagtama sa Blaguro, nga gintanaw ya. Kaya panay sayon una, hambalya 3 lang kalalaki ang nakita niya, sang arada siya sa dalom na tapos ang uli nga siya nga tanawon niya, 4 katao, kuno, sir, ang nagkuha sa duhato. Bali si Tabing, ano nga ang kumplito ngalan Tabing niya? Nang Shemen Romo, sir. Shemen Romo? Oh, ano nang spelling sang Shemen naman? Ambot, ano na spelling? Sige lang. Pero, wala, sir. Ano nang ayo iya mo ni Tabing? Amo sa si Tabing, sir. Okay. So, while nga nagapamunit sila, ang duwaya gali ara sa babaw, gaano sila ka panugbaya green shell? Oo, kaging tagaan sila sang bago lang gid nakatakas balangan ng nguha. Kaya mo naging gaan sila. Kasi sina after do hunas pa, sir, mo tiga hulat sila blaster nga magtaob. Taob, okay. So after sadto, ang si Michael nga nabilin, after niya nakita nga may nag-upod to, nag-report siya dahil sa inyo nga mo na natabo? Sir, ginkatuan niyang akon nga magulang namon gid. Pero ako ya nakahibalo ko ya, sir, ya sa akon nga
nga hinablo sa pakaysa kay tupaday na da sila balay sir sang nitabing na. So siya ang nagpabalo sa akon nga amo na kuno nga akon manghod ginkuha sang apat ka tawo. Uy. Tinguna gani nga panay sayon nga may, nang iya kuno ka pulis pero wala sa lakyan sir, lakat lang ya. Nang nakasibilyan. Nakasibilyan, okay? Pero ano man, gintayaan ni sila pagsipit, bali daw may armas nga bitbit, nga napilitan sila na mag-upo daw? Gani, kay dulong sir mo, hindi bala gid sang ni Michael, how? Okay. Or, Dulom na da nga lugar, no? Oo, dulom gid sir. Okay. Oo. Hindi nga first time ka, permi na sila pamunit da. Permi gid ya sir ya, permi kaga nga ako magulang gani kag mga kahinablusan ko ga inupod man na timingan lang gid kagabi nga siya lang bala sir aw kaga mo nabi ang duha. Oho. So bali nakita ni Michael kung gindala ni siyang apat kay kumugalakat lang sila, nagbalik sila sa pakarsada, nagadto sa mga puluyan. Kay ang iyahambal kung nabasagin naglakat lang pa kadto sa may dalan pero kay siya sir ya nagano si Agi sa kuno ya sa may sapa sa suba kag nagpangalihid to kuno ya kadto nagagi sa magsungay do mo nang iya nga hambal sir sa amon. Okay. Ito ka kulba yaman guro eh. Oo. Pero ining utod mo, why man ni siya kwan? Why man ni siya atraso? Why siya kontrabe? Wala sir, ikaw mayo man na siya nang kag wala man na sa record sa barangay sir. Why man siya nakamuno na nga basi may nagadumot siya o kung ano, why man no? Wala gid sir, wala gid kay mo mala ng bisyo nga kay pagkapatay sa masawa bilang mo na permi na sa gapamunit sa baybay nga kada gabi gani gapamunit na sa blaw. Yang nga lingaw-lingaw ya bala. Okay, so may ari din nakuha ang amon patrol medyo kulukalbuhon ni Iglesia Jonel no basi may diyan mo Action JM da ang picture ni Action Liani oh. Amo ni siya sa picture oh, nga gauyat isda ni. Oo, sir. Ako na nag-post, sir. Ikaw ni nag-post? Oo. Oo, sir. Tip ba yung guro ni gamito namon sa Facebook para makita sa mga tao ni kung ano ning itsura niya kag kung nga ang iya panigali kuano barangay ID ho may ari siya. Sir. May dala siya nga bansa ho. Oo, bansa nakuha yan ni da? Oo, sir. Sadra na, sir. Okay. So after sad to, why man niya siyang iban pang ginakatuan ni si Jonel ni kun kun abi ko may katuan siya nga why siya lisensya o nagapabalugid sa inyo? Nang kay diri man sa sir sa gapalibot-libot laman bisa sa barangay kay nang kung kisa may ara nga may paubra sa iya kay gapulo pa manday man sa sir. Okay. Na pag wala sa may ginalaktan nga sa pagkablo wala sa may ginalaktan amo lang gina sa baybay lang gina sa sir. Kasun adlaw biya mo na gapangwa sa na sang ila ginapaon kay para sa gabi may ara sa nga kwan saya magpamunit sa. So ining picture sang isang nga nakasuksok kalo ni Action GM basi may diamo da. Amo ning si Daping. Oo, sir. Ang nadula tong isa nga upo diya. Si Michael to yung galing nakali, no? Oo, si Michael, ya, oo, sir. Okay. So, why ka mo sang gikatuan nga posible mga amigo niya nga mahimo nga basi nagaran sila? Why ka mo nakakontak sa iba nung mata? Basi dito sila kumadto? Wala, sir. Kay ina siya, sir, yan ang kuha na sa nga daan, ang daw kahipuson bala, sir, raw. Okay. So, mahuluyao na sa sir. Okay. Hindi po wala ko mapintaran. Why ni siya kabataan, ma'am? Why ni siya kabataan? Duha kabilog nga mga babae, sir. Diyos. Bali, amo na lang nabilin sa balay nila sa mong duha ka babae. Ni pila ning edad kabataan niya? Nang 17, bala sir ka 13. Do mga dira-dira, sir. Oho. So after sad to nga ang aligasyon nga may nagdala sa ila, no may nagsipit si ilang apat ka tao, balingwa siya nagurod sakay o sa utod mo ni basi may nagsipit nga lain, dason sa isa to kay Daping lain man nagsipit siya ay tagduwa sila.
Oo, guro sir kay hindi man gani man nung sa kita ilangan naka-face mask lang. Pag muna kay tidulom gid po no sir mo. Gani, hindi man kuano masinag kung may bitbit nga masok kung wala. Gani, hindi Okay. man maano. Okay. So ano subong ang inyo apelasyon kay ang pag-intindi ko na pa-record yun na sa pulis. Oo sir, kagay na nakapa-record na sir. Oho. So why gid update ko na no to? Why sa mga CCTV? Kay do kalayo mas sa panimalay daw why na daguro yung CCTV eh? May ara sa may firing range, sir, may CCTV. Okay. Oo. Ah, Si mm, nagkadto kami nagkadto kami to kagayina. okay. Pudang pulis sir sang backup 1. So Mm-mm. ako man magulang. Oo. Ti amo na nga may sang tanaw kami na bala may do may but guro may diferensya guro ilabla sa CCTV sir kay ti do may nakat bala sir out ti ambot kay wala man ko nakuan sa CCTV na kung paano na magkuan pa mo lang naging napaghambal ni sir nga sa pulis nga ay do may kataw niya no may diferensya inyo sa CCTV to amo na bala sir ti amo na sir. So bali subong ang inyo luwag matabo nga tibasi may nakakilala. Ano ning last nga ginasuksok nila nga bayo kag ukon parapton? Ang akong kuno manghod naka-short sa daso ng t-shirt yang nakaluab siya. Kagin baklan pa na sa mga bata ya sa bag-o nga bayo gani blazer kay nagabot balang ano ni mama nila sa iya nga sa SSS blazer raw. Yung baklan pa sa kalibayo? Oo. Oo, ay. Sige lang pangamuyuan talaga basi nga kabay pang kun na, ano man tong kay Tiway man siya nga kontra, way man siya sa naganumot siya nga ginkuha ni sila mo na dako nga pala mangkutanon sumong. Basi wala ko nasalaan sila to kuti hindi man pwede guro nga ang green shield na nga ginakwanda ginabutang da sa lugar na may gapanagiyas ang green shield da. Nang may ara kuno sir kay may ang mga damo na blaster mga istorya blaster ako nga ti amo na may mga panagiya may nagapanguha kuno si ang akong according niya kay Michael ya nga ti amo naging tagaan sila ya sang kilala Manila nga may ara daya nga kuan siguro eh. Okay. So tinga nga amo to yaman kay ti kun way man lang sila kontra kag kuan nga ano sila nasalaan? Kumbot lang sir gani sir. Sige lang anyway ang amo lang diri mabulig ma'am no base ang imo guro panawagan dira o paibalo sa mga kilala o mata mga bakulod nun nga kung base masiplatan nila ining duha si Daping no kag imo utod nga kabaytan ni ma-inform man kamo o i-report sa malapit nga mga otoridad para nga mapabalo man ang pamilya nga tiya mo ni natabo sa ila no kay Junel nga way siya makapauli bali 24 oras siya karon sa alas 10 ng gabi. Oo sir. Oo 24 hours na sir. Ay shit, ituod ko naglagaw ka lang to kung nagaran ka, hindi niya pwedeng hindi ka magpauli kapin pa may kabataan ka sa balay mo, babae pangadaan. Oo sir. Why man to siya cellphone nga dala? Wala sir. Pero may cellphone siya nga kaugalingon niya. Waay na sa cellphone sir ginahula mila nang iya sa kabata ya kung gusto ya maglantaw sang video gahulam sa bata ya. Ay si. So pamanday man lang ang trabaho niya sa Barangay 35 no? Oo man ako mayara nga may mapaubra sa iya ti sir. Okay. Sumambo na base may panawagan ka dira sa mga pumuluyo naton diri sa Bacolod mga kaiping nga lugar base nakasiplat dira kay Junel kapin pagid lapit man lang sa tani mo kun usuyon mo dahalin da sa ginpamunita nila pagliko da mapasulod na tani to sa may kwan sa Barangay 35 di ba? Oo sir. So anong appeal mo sa mga nagamonitor sa aton para at least basi pa man lang sino pwede nila kontakon sa inyo da kuning kaso may ni makasiplat sa ila? Oo sir. Nang may gabi sa tanan nang ako gid nga pangayo sa inyo nga bulig nga kun sino ang nakakita bala sa akon manghod nga si Junel Villalon nga makipagangot lang sa diri man sa Barangay 35 or sa akon nga cellphone number
Kag dako gid nga bulig na para sa amon nga kung mabuligan nyo kami nga makita sa kay nga duha ka kabataan di na mapakalibla. So kamo may mga kabataan man kag palihog man namin maluoy man kamo sa pamilya mabuligan sa blang nga makita sir. Why man siya record yung sa barangay, no? Wala, Involvement in illegal activities? Wala sir. Ay, okay. So anyway, ma'am, Buna, doon mo lang ginamabulig na mo. No, puli, kung may ara, gimandra atoon makasiplat siya sa ila. Kung mas mapos inyo mag-contact ni sa Action Radio, feel free, Dre, kamo coordinate para man mabuligan taning pamilya ko. Ma'am Buna, kabay pa, tani, okay lang ning ila sitwasyon kag makapauli na before pa mag-lapse ang 24 hours ni. Kag ayon tam pulis kung anong ila investigation, para makitaan ining duha, no? Jonil Villalon kag ining si Daping Tabing na sa sir, Tabing. Tabing. Oo, Tabing, ano gani ang apelyido ni Shimin to? Romo. R-O-M-O. Yes sir. Okay. Sige. So, salamat gid sa time mo ginatag kag pagsalig sa Action Radio Mambona, ha? Salamat gid sir. May gabi gid liwat sa imo. May gabi sir. Thank you gid. Salamat. Action Firing Line. Tidak ko nga question or $1 million question ni ano yang nanggadgad abito sang duha to o sang 4 to ka persona nga ang ginpangsipit ni sila gindala. O kung wala man lang sila kontra nga abi mo itong ginimo sa ila kabay patani nga nagaran lang to, no? Kaya na nagkadto sa iba ng mga lugar kagkabay pa before mag 24 hours nga doon ka alas 10 karon makapauli na sila o mag-contact. Kung sino man to nga mga individual nga nagdala ni sa duha ni abi pabalan yung pamilya to kay gawori ho duha pa kabilog kabataan niya. Action Firing Line. Nagahibi si Mambuna kiti kanyo imagine bla utod niya amay nablo siya to subong duha pa kababainhan nagalalain ginbaklan pa kuno na si papan na bayo to. Ti amo pa ning tabo iya may nagsipit lang o tisin o maning mga tao bumaluoy kamo. Ang mga kapulisan naton sa station number 1 update na lang kung anong ila pagpangusisa sa sining nagluntad nga insidente. Alas 8:16. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa
kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kung kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Balita Espesyal! Balita Action Boys, atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boys ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Gama sila Cold water ka prevent sang cold. Trangkaso. Kaya syempre init sang lawas kun Action Boy mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Tiko na mo naging mo yung ininit. Naligo mo na mo na yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, taman si init. Hindi man yung araw-araw. Mado iliteral. Yung ipabugbog mo puti ka na yung duban paper. Hindi man na.
Galight. Galight. Galighten sa skin. Yes. Ang next action boy, Skin lightening sa galit. Halakalain. Tingnan, may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw, mga masakit. Ara na mga balita. Ara na mga balita. Ara na mga balatian. Ginano yung mga cells. Lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri. Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Pagpaligo ka, action boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutaligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala na kung may heat gulpi lang nasa naman nato ni balita special. Kung anong una ako nga nabasa ko binga dapat kung unahon ana i-acclimatize mo ana yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni action boy, naga-reduce man sa sangkakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba? Balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Init saya. Ti sala lang galing term hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo palaligban mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold gaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung nanong ara. Ako nung ara da. Amo na. Kung nung ara lang Very content ko with si action boy. May kay may hot and cold ka mo ya. Kung nanong ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog sa December. Ang next action boy, ang hot water naga-relieve siya sa nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga so, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, kinang ano man, di ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Butay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabok. I-check lang da kay sige, sa Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da hot or cold paliguon ko lang na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Mayong gabi lang, may lang pagmonitor kay Wimar Bahabayon, kay Randy Casuyon Araman, kag Enriquita Kirante. Mary Rose Namo Labrador, si Ronnie Makilan, sila niya ang una ang mala. Virgie Olpinda, singa good evening from Celine Homes and More Power. Salamat. Lani Flores, Araman si Jima Ispira. Neil Jor Pantaliano, Joe Art Mandagit Tons. Tonis niya, Tons. Joe Art Mandagit Tons. Salamat sa imo. Rosini Saison, si Kurt Nathaniel De La Torre, saying good evening. Ari kami monitor. Purok Dulunan, Sinda Guba Central, Maaw. Joel Infante, kag si Sel Bikbik. Silingya sa kay Nalin Festiza. Maying gabi lang, Concepcion Noynay, Mensi Gonzaga sang Yellow Bill. No, kay Elvera Giluguho, may kapida kag Meljan Isuga. Thank you, Gid, for listening. Kay na Luis Lorna, Elmer Bedabidad Balboa, Magallanes Nenfa. Ara sila sa Alihis. Edgardo Malunes kag Ustan Josie. Ayos, ang iban guro karon naman dugdugay, let's have Action Dale Salazar. Ang balita ni Action Dale, ariho kundi do mai-launch diri nga do libre sa kay program ang Office of the Vice President of the Philippines. Pero I was expecting nga iniipaagi ka sa subong nga administration or any government office for that matter and for that purpose. Kaya tisiling ko ang coordination subong from the Office of the Vice President. Supposedly, maagi si LTFRB, ina ko na naman, galing kiti Office of the Vice President, kiniambot ko na nun siyang initiative, nga diriya sa Bacolod, nakita ko nagligad sa litrato, to ara si Mayor Raymond sang sang Himamaylan City, no? Kag may iban pagid, no, nga si former Mayor Bing Radia tumantugan ni sa litrato. O tinano ang natabo man nga muna, no, may mga kontra nga mga tricycle organization diri sa Bacolod. Action firing line. Tikon lang taon ta makabulig ang libre sakay, no? Si Mayor Raymond Tungson. Ti-check ta lang na sa ila sa uli ko nanugid ini anyway ining project kay nakita ko bus ini magabiyahe kuno kadamo ka seater nga pwede nga i-cater kada trip niya mo. Kag may schedule na sila nga ginpagwa. Action firing line. So bangod sining reklamo nano matabo sini. The city would entertain anong ginhimo sang konseho. O kag kumo may nagapamalabag anong matabo sini hindi madayon ang libre sakay kay ngayon nila do ihatag nga do bulig para sa transport sector, no, instead ang libre sakay do inabalang bulig financial nga mabaton Manila aber diri kita anay ho. Action Radio City Hall report. Pagiban pagid nga balita sa City Hall at sub Action Dale Salazar. Action Dale, may gapi please kamin. Action Art nag-appear kaina sa sesyon sa Sangguniang Panglungsod ang duha ka mga presidente sa nagkarilaing nga association. Hamon ni Sanday Randy Bacauco, President sa Araw Vista Alegre Tricycle Operators and Drivers Association. Kag si Ruel Abrasaldo, Presidente naman sa Santa Fe Central Market Operators and Drivers Association. Action Art. Amo silang duha ang representatives ng mga miyembro sa duha ka mga association sa area sang Vista Alegre nga nagapabutyag sa inasining pagpamatok para sa itanyag nga libre sakay program sang Office of the Vice President diri sa may syudad sang Bacolod. Action Art. So ang bottom line sa ila sining concern is mapektuhan ang ila sining operation ang palangabuyan. Action Art do kaina gid-explain naman ni Bacolod Councilor Cindy Rojas nga hindi man niya daily ang libre sakay nga itanyag sang OVP in partnership sa Balacar Transit Incorporated kay sa bahin sang Vista Alegre kada Lunes kani nga daw Action Art
pero magalawig na siya sa 3 ka bulan na. Though subong adlaw gin-launch ang program pero bus officially sa iban sila ang location diri sa may siyudad sa Bacolod. Ang ginareklamo diri sa duha ka association na tiamo na every Monday may isa ka bus no na may 36 seater or pwede may 36 ka mga pasahero pero point to point gid lamang ang ila sining operation from Vista Alegre pwede sila kalabay dira sa may Estefania kagdira naman sa area sang Barangay Villamonte and then going to Bacolod City Public Plaza. Amo na siya nga na-assign sining libre sa kay program nga iga-offer sang OVP diri sa mga syudad sang Bacolod Action Art. So ang concern diri sang duha ka mga presidente sang associations is dapat sudo sa ila tani sila nila ang ginkuha sa Action Art nga mga drivers sa pag-implement sang sining programa sang sa Valyacar nga ti gintawag nila nga mayara niya sang kapasidad, mayara niya sang manggaranon. Actually ang ila sining Action Art kung comparable sa ilang maapektuhan ang ila sining operation bangod man sining pagsaka sa presyo sang gatong iba nila sining pasahero kag ang concern nila is supposed to be tali sila ang mag-benefit sang sini nga programa. Pamatian una naton si Randy Bacauco ang presidente sang RV Stoda. Ma-appeal kami sa Office of the Vice President mo nang ibagi sa sanggunian kaya hindi makataw karekta sa Office of the Vice President. Di kami ga-exist nga rot, dapat sa amo na lang tani ihatag nila nga benepisyo. Ihatag pa nila sa kaya naposta nila sa ang Valyacar Transit. Manggarano na ng Valyacar Transit kami nga kung di kami magbiyahe, hindi kami kakaon, benepisyo na tayo naman kung isa lang tuod ka ba sambal nila. Isa man ka ang pasahero hindi pa pila ka trip sa isa ka bus pero pila ka balik-balik. Hindi man na sila nga isa lang ka trip sa isa ka adlaw. Balik-balik man na Japon. Action Art na batian ang presidente sang RV Stoda si Mr. Randy Bacauco. Kaya matapos si Action Art from Progressive Village pagdadira sa Ibanga Bagol supposed to be na adira sang tricycle nga maneho bala nga from relocation site pakay ka tricycle. Bali ang bus ni marikta niya gali sa relocation site? Yes, bali from ang point ni Action Art is from Progressive Village sa sulod gid sang Vista Alegre. Di ba may Progressive Village 1 kag Progressive Village 2 amo siyang araw kada ang Abada Sky. Ang matabo diri is ang concern nila nga supposed to be tricycle kung tani magasakay ang pasahero from relocation site going there sa Ibanga Bagol and then from Banga Bagol going sa Central Market amo naman ni ang PUJ nga mga jeepney Action Art. Bali ang pasahero sa tricycle salon sang jeepney Action Art going sa Central Market. So amo na siya ang concern ila sining ginpabutsag kay ina sa association. Actually dawig ang discussion sang City Council ti bango di bandi nila sa mga suggestion mayara sa mga recommendation kung ano nga mga resolution ang mapasara. Okay. Like si Councilor Al Victor Espino, chairman sa Committee on Transportation, nagpabutsag dati ang una taning nga tika nga pagimuon sa nga office, nga komitiba, is magpadala sang sulat sa LTFRB Region 6 kung dala mayara sang franchise or permit nga mag-operate ang ining bus Action Art kag patuman sang libre sakay nga programa. Sabay ni Councilor Celia Flor, nag-suggest siya nga since mag-start na ya on Monday, sabay sa Vista Alegre ang operation pero busib ang location mas mayo kung i-suspend for 1 week tugtog na makapagwa na sang clarification ang natungdan nga hensya sa gobyerno dito sa may Region 6. Si Councilor Novero may suggestion man nga pamahimo subsidy resolution requesting for subsidy sa mga affected ng mga tricycle drivers dito sa Bacolod City. Pero sa ulihi, ang ginaprobahan na resolution sa City Council, ang idea, naging float ni Councilor M. Ang, na resolution na nagapangabay kay Vice President Sara Duterte nga kung nahimo, i-include, ilakip ang mga tricycle drivers kag jeepney drivers dito sa may lokalidad sa Bacolod City, hindi lamang sa Vista Alegre Action Art kundi bilog na Bacolod City
sa pagpatuman sining libre sakay nga programa. Amo na siya ang tikang nga ginobra sang City Council paagi sa pagpasar unanimously sa ka-resolution. So balik ko matabo ni ang resolution nila ang kaundan niya, okay, pwede ka libre sakay di pero hindi magamit sa bus. Yes, kagi-include. Pwede ka gamit ng bus, pero iba di man nga include ang mga tricycle drivers, kag ang mga jeepney drivers sa Arta, kung dagati magluwas sa bus, dala sa naman, ang mga jeepney kag tricycle drivers, iti ang mga concern nila, na sila yung may existing silang franchise, may mga permit sila nga maka-operate, sila sining area of jurisdiction. Why not nga kami ang kuhaon para mag-implement sang sini nga programa since madalawig-lawig man siya sang 3 ka bulan diri sa may siyudad sa Bacolod, hindi lamang sa area sa Barangay Vista Alegre. Galing kiti ang question di Action Dale kung bala ining funds nga gina-utilize ang Office of the Vice President. Bala iya gini Vice President kasi ko basi iya kung may ara nag-amot nga niya bilang program kabain sa program sang opisina ni pero kami niya ma-shoulder. Mga ni Action RT kay inati based sa information ni Councilor Cindy Rojas kaya man direct contact sa mga like sa Bulacan Transit Incorporated, sa OVP, or sa DN Action Art, nag-mention kayo na si Councilor Cindy Rojas nga ang OVP, amo niya ang mag-provide sa sweldo abi or allowance sang driver nag-part na gid lamang sa Bulacan Transit Incorporated. Kay hindi man ni Action Art sa Bacolod City lang gina-implement, kundi nationwide nga libre sa kay program under sa office ni Vice President Sara Duterte. Nasa ibang nga mga lugar kuno ano may ara man ang Office of the Vice President nga mga program nga libre sakay? Yes, sa ibang local government unit Action Art. Hindi lang siya sa Bacolod City kundi sa ibang tagid nga mga area dito sa pungsod Pilipinas. About sa Negros Occidental? Negros Occidental may Office of the Vice President man nga bus nga nagalibre sakay? So far daw Bacolod pa lang ang launching today, no? Bacolod pa lang. Amo na siya. Pero sa ibang lugar gina-implement na siya Action Art like bus nga Webes supposed to be ang bus ang ruta niya Handumanan, Malabay sa Kabug, Malabay sa Barangay Mansilingan, Takuling, and Bacolod Public Plaza. Bali point to point from Handumanan to Plaza and then Plaza going back to Handumanan. Amo na siya ang ruta Action Art, no? Ay tugtog ni Gabi ang ilang sining operation pero one bus per location lang ni Askay Bacolod Councilor Cindy Rojas Action Art. So bali pila ni gani ka bus ang i-utilize every day sa mga ruta kag ruta? Bali one bus per ruta Action Art like per specific day. Like for Monday, amo ni Progreso Village Vista Alegre Stefania Villamonte Plaza. And then sa Tuesday wala na sa Vista Alegre kundi ma-move sila sa may Alangilan Granada Stefania Villamonte Plaza. And then sa Wednesday, dila naman sa area sang Banago, Bata Plaza. Thursday, amo to mention natin, Handumanan Kabug Mansilingan Takuling Plaza. And then kada Friday, Bata Mandalagan Plaza. Kung baga Action Art kung buwas sa area sang Handumanan Kabug Mansilingan Takuling Plaza, ang ibang nga location niya wala. Mali wala diri buwas sa Vista Alegre, Granada, Stefania, wala diri sa area. Kundi Monday gid lamang, kada Monday gid lamang pero maran ini siya sa sulod sang 3 ka bulan ang operation sining libre sakay. Pamatian naton si Bacolod Councilor M ang sinasubhana. An amendment or an amendment in the wording and how the resolution will be worded, Mr. Chair, if I may. And of course, this is with the concurrence of the movement, that the resolution be stated as follows, requesting the Honorable Vice President Sara Duterte to consider including the existing members of the jeepney and tricycle associations in the locality for the Libreng Sakay program subject to style. In short, ang usaron are the jeepneys and the tricycles. Like, for example, if it is a Libreng Sakay from Abada Eskay, it should be the jeepneys and the tricycles from the area, from the existing TODA of that area, that they be considered
to be used for the Libreng Sakay program. Kahit na batian si Amo na siya, kagamo ng resolution niya. Action nila. regarding sa final, no? Ginapubahan na resolution tansang guniang panglungsod. Kaya kaina nag-mention man po kay na si Councilor Judo de Saison na subong ruta parang sa Vista Alegre. What if the next session may ma-appear naman may ibang association, halin naman sa ibang na ruta. That's why nga tigin kabilugan na lang nila Action Arts yung naglawig kay ina ang discussion sang Bacolod SP regarding sining libre sakay nga program sang Office of the Vice President. Sa ibang nga balita gikan sa Bacolod City Hall, pwedeng status ng Bacolod Traffic Authority Office since may mga new recruits sa Action Art nga mangin trabahin sang puwersa sang bitaw kalabanan diriti ang mga traffic enforcers nga magapangalagad sa mga dalanon sa Bacolod City. May additional nga kapin 40 tanan according kay Police Major John Giliba ang head sang bitaw, at least additional 40 ang i-deploy sa field bilang traffic enforcers. Sining 40 nakapasa rin ni sila Action Arts sa oral kag written nga exam, lakit man nakapasa ang ila sining health status, no? Para magaman sa traffic situation dito may sila sa Bacolod. Pero subo-subo, because according to Ito Liba, kung may 40 nga nakapasar, may at least 40 man Action Arts nga wala gidya makapasara sa exam or ginatawag ng Sir Liba nga disqualified nga mangin traffic enforcer. Gin-example ni Action Arts nga may previous siya ba nga traffic enforcer sa sunod pang 5 to 10 years. Pero nakibot Sir Liba, bang dula siya makapasar Action Arts, siya muna ang hambal niya nga hindi niya pag matunon. Ang matabo sining 40 ka mga disqualified, sa Action Art, realign sa ibang nga departamento, kundi na ila sining skills ang maka-adapt man kag sige-sige ang ila sining pagtrabaho sa ibang nga department, pero hindi na yan sa Bacolod Traffic Authority Office. Amo na siya ang pagklaro ni Sir Liba, daw kasi na-disqualified sila, pero sa ibang sila nga departamento, kung baga i-align ang ila sining skills sa ibang nga department nga pwede sila makatrabaho sa gihapon bilang job order sa Bacolod LGU. Sa total record sa bitaw, 270 na so far according kay Sir Liba. Ang ila sining nga personnel, 210 diri ang mga traffic enforcers, and then sa sang 60 nga na-assign sa admin office sang bitaw Action Art. Pamatay natin si Police Major Jun Ziliba, ang head sa Bacolod Traffic Authority Office. Mayroon kita nga agin na bilong sa na-DQ sa mga around 40 plus. So automatically nagkandak kita sang another hiring by way of nagkandak sang ila sang exam. Kaya para ma-replace ang aton nga 40 plus. Oo. May itubong siya pila ng total tanan talante. As of now, mayara pa kita gyapon sa 270. 270. 270. Field din tanan, sir, field. We have may mga 60 person 60 kita nga nagaman sa offices, depend offices, and then nato lang deploy this mga 210. Oo. Ang na-DQ kasi anong kamagin? Ang mga na-DQ, anong matabo sila? Well, kunin ko na sila, turnover na sila sa other department kung may option pa kita nga kung ma-convert sila into other department, pero bahala ng iba niya department. I don't know kung are they qualified, basta ako lang yan sa bitaw sa ato niya set yung parameters, they are not qualified, so babudlay man mag-deploy kung hindi sa qualified sa aton. Kung baga sir, do kapit sa sinalagin yung dating sa aid ang street. Yes, so kaya mo na nga ito nga goal, no? But at least we go for changes na. Sa ito may nga enforcer ganito nga evaluate natin. Although may experience sila tag 5 to 10 years na nga as enforcer, pero sanggin testa sila sa simple lang ang mga writing skills kaga ilang pagbasa. Daw hindi capable, so mo na nga aton nga
gusto talaga baguhon. And then ang aton pagit focus ang ilang health, no? Kay damo gid high blood, so mostly sa ila tingog ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. Ano to nga bali may ibang applicants nga kwan nga pila ng experience galing may mga edad na do mo na? Yes, amo to action art 5 to 10 years sila nga traffic enforcer, bali mga previous sila mga traffic enforcers kagati nag-reapply, no? Luwat sa Bitaw under sa new administration. Pero according kay Sir Liba, may 5 to 10 years na experience, pero daw wala gid makapasara sa oral written examination dakit man sa ila sini nga health status sa sinarta. Since isa diri sa gina-consideration article basi sa initon, takiyong kasang high blood, pag hindi kaya masarangana ang pagmansang traffic diri sa may Bacolod City. So amo to siya ang palag ng Sir Liba nga mga na-DQ naman or disqualified gin-transfer sila sa ibang na department depende sa ila sininga skills action art para mapagbilin sa gihapon bilang job order ang ila sininga status. Kag dira sa may downtown area gin-implement naman strictly sang Bitaw ang no terminal policy. So kainan sa pagpadulong naton sa area Hawan, wala na sang may naga-parking dira nga mga alihis Central Market nga ruta dira sa may tubangan sang Gaysano Main. Wala naman sang home site dira nga naga-parking, no? Dira sa may Dalan Lozoriaga unahan sang Old City Hall kag Mansilingan Central Market wala naman naga-pila dira sa art na tiamo na siya ang previous nga nagakatabo. Dahil may memorandum of agreement na between LGU kag sa mga transport organization. Pero according kay Sir Liba, nag-expire na ang MOA nga pwede taman ma-renew pero tisubong wala pa ma-renew action art kasi nga sila din na-implement ining no parking or no terminal scheme dira sa bahin sa downtown area kang mga main highway like Lozoriaga, Gonzaga, Gatislao, Kagdalan, Lacson, Hakson, art. So buta balon pati ang iyas ng Santa Fe da why na da siya nag-tiner? Din siya nga area action art kaya ang ginmention kay ina ni Sir Liba mo to ang Gonzaga, Luksin iya, Luksin. Ang Luksin way madala. Nadala ang Loctin. So ang Santa Fe, may picture ko dara nga wala sang terminal, wala may naga-queue or nagakulat nga mga pila ka mga salakyan. Okay. Sa may dalang Loctin, no? Like Santa Fe, even Fortune Town or home site, wala man. Kaya mo to kaina daw medyo naghawan ang palibot sa downtown area. Bangod 2 weeks ago na siya gin-implement subong sige-sige ang last nga clearing operation kani mga personal man nga gintudinan nga mag-monitor sa sitwasyon sa downtown area kag ma-implement ining City Ordinance 338 nga nagpatuman sang no traffic scheme or no terminal policy sa bahin sang downtown area sang siyudad sang Bacolod. So far, habay niya ang mga update, balita nga badulong natin sa pagpangalagad sa action na firing line. Ang action nyo sa Bacolod City Hall, action dahil sa una, sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat gid action Dale Salazar. Hulatunta ko na nung sabat diri sang Office of the Vice President sa sining ipadalang resolution kag ti kabalo ka ining inisyatibo way kita makita nga malain ina nga kwan mo nga ang tinutuyo bla because kung may sakyan tuod ang publiko sa kamalahalon subong sang tiamplite subong ang pinakanubo 12 mo kung ay kasinsilyo do madisponihan ang pulo kung ay gid kwarta di ko may libre sakay to dito ni mahinagunos ang manog sakay o kumabalaan ni nga schedule subong sang kwan dira ako na masakay. Diba? Di amo nagurong ginakabalakan sa mga nagabiyahe. Ti ambot ko na nun ni mangin response o reply sang Office of the Vice President. Action firing line. Kay ang ilahinyo nga kung pwede, ilakip man sa sining programa, nga tagan man libre sakay program nga may bayad dito contracting service ang guwa niya, nga ginahimo sa una sang LTFRB. Damo man to, ambot kung kay nag-change na administration, abot na bayaran ginaman to kay way na ko sa nakita diri nga nagabiyahe nga jeep may ngalan pa nga contracting service no sang LTFRB. Action firing line. Kaya libre sa kay gid may ngalan pa Office of the Vice President ang series bus kadako-dako kanaan nga bus. Oh. Ti amo ni guro basig na reklamo
sa mga transport organization. Sige lang kayo ipadiscuss to ni Dugang Boss kay Councilor Victor Espino ini nga bagay kag kwaon taman ang stand sa iban pagid nga mga transport organization regarding sa sining nga programa. Alas 8:53. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Naglipa na ang mga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D.
Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022.
Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa May gabi lang dira kay Ma'am Jinky Jalagdon, silingya kay Arthur Jeff Villasor, Star Mayon Doc Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Jean Fickle, amo na pagbasa ma'am, and ako si Moraine from Michigan, USA, kang tanan nga family ko sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Salamat gid sa inyo pagmonitor amo man Roda Ramos Ricto kag Mary Lisa
Pabilario Alteros. Action Firing Line. Why nakita time diri sa aton sining nga pagpangalagad. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Action Marlon Hinovia. Ako naman Action Art Tayhupon saying, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!